Bisan tugutan kita sang Ginoo sa pagpahuway, kag mga biya sa aton mga pinalangga sa kinabuhi. Katulad ni Moses, wala siya nakasulod sa Kanaan, apang ang kasiguraduhan ara sa iya. Gintagaan siya sang Ginoo sa oportunidad nga mabanhaw kag makig-upod sa iya, tubtob sa walay katapusan. Ang pagtuon subong, ang semanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review, pagsiding o kon pagtalupangod sa atong leksyon sa eskwela sa Batika kaginig na dala sa inyo sang Media Ministry Department sa atong iglesia diri sa Central Philippine Adventist College sa Alegria, Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Tomado, ang inyong masunson nga host. Kag sa siningat iyon, ari ang aton nga mga batikan nga mga professors diri sa Central Philippine Adventist College. Ang una na ako nga pakilala sa inyo si Sir Julius Alonsabi, permi na ninyo ni siya matalupangdan diri sa aton nga programa. Halin siya sa may Antequi, kag karon ari siya diri tungod siya isa sa atong mga maestro sa Academy Department. Siya ang in charge ng values subjects, kag siya man ang aton chaplain sa Academy Church diri sa CPAC. Sir Julius, mayong adlaw sa inyo. Yung adlaw man pastor kag madamo gid nga salamat sa sining kay gayunan nga magpakig-upod sa sini liwat nga programa. Yes, thank you, Gid. Ang ikadwa na akong pakilala sa inyo, originally from Sipalay, isa gid katal nga Ilonggo. Siya subong ang aton nga Vice President for Student Administration diri sa CPAC. Wala sang iban, si Pastor and soon to be Dr. Elden S. Toledo. Pastor, mayong adlaw sa inyo. Mayong adlaw man pastor, kag salamat gid sa ang kagayunan nga kita naman makapakig-upod sa pagtuon kag sa pagpahat-pahat sa aton nga leksyon sa sininga semana. Yes. Gentlemen, salamat gid sa inyong pag-acceptar even though kabalugid ko nga mga busy kamo nga mga tao apang yet you spare your time with us. Kag mga kauturan kanami sa aton leksyon karon. Ari na kita sa leksyon 13, the resurrection, ang pagabanaw ni Moses. Katapusan naton nga pagtuon sa libro sang Deuteronomio. Apang sa wala pa, ako nanay, pasalamatan ining aton mga sponsors nga kun wala ni sa ila daw, mabudlay gid kita nga magpadayon sa aton nga programa. Labi na gid sa aton nga mga programa sa Radyo Bandera, sa radyo natin, sa Hope Radio, Hinubaan, sa Kulasi, kag sa Samar, kag sa iban pa nga mga radio station nga naga-hook up sining aton leksyon. Si Mr. and Mrs. Mark and Meryl Mendoza, Mr. and Mrs. Alvin Almonte, Mr. and Mrs. Arnel Almonte, I'm sorry, Mr. and Mrs. Alvin Estrada, Mr. and Mrs. Juhan and Myla Susana, Pastor and Dr. Refendor, Clito Refendor, ang mga magulutod ng mga Trinio, Marlene, Jonathan and Annelie, ang mga magulutod ng mga Pehedero, Sheila, Jenna, and Alex, kag Dr. and Mrs. GC Aragon Jr. Kabay pang ang Diyos, magapakamayo sa aton nga programa. Aton idukong aton mga ulo sa pagpadayon naton sa aton pagtuon. Sa siningation Ginoo, gapasalamat gid kami sa imo. Ngay mo naman kami gamiton kabay pa Ginoo ang balan nga espiritu magadihon sa amon mga pangunahuna. Kami nga mga nagadiscuss diri kag ang amon mga kauturan nga nagapalamati kag nagatanaw sini nga programa. Sa ngalan ni Ginoong Hesus, ngamon manunubos. Amen. Amen.
Akon pangabayon si Sir Julius pagbasa sa aton sadsaran nga teksto. Ang aton sa saran nga teksto makit-an sa Judas Nibi nga nagasiling. Bisan pagani si Mikael nga pangulo nga anghel, wala naghimo sang pariho sina. Kay sang pagbaisay nila ni Satanas kung sino sa ila ang magkuha sang bangkay ni Moises, wala siya nagpangahas nga sentensyahan si Satanas nga silutan sa iya pagpasipala kay Moises. Ang ginsiling lang niya, ang Ginoo ang magsabdong sa imo. Amen. And that's it. Nag-away si Michael, si Miguel, kag si Satanas. Ato na ang atunan mga kauturan. Pastor Elden and then Sir Julius, si Moses napatay nga wala ng upod. Okay. Wala siya nakasulod sa Kanaan tungod sa iya nga sala nga mo nang atuntunan subok. Ang akon nga punto, nga daw na-COVID man si Moses, nga daw wala sang nagtatap sa iya, he died alone. On the idea, on the reason, I do not know if this is the exact reason, nga wala siya nagtuman sa Ginoo, nga ginambalan siya sa Ginoo, nga hambali lang ang bato. This time, ang mga Israelino manugsulod na sagad sa may Kanaan. Pastor Hilden, ano gid ang rason nga tungod siya lang sa pag-ampak, nga wala yung ginambalan, amo ginang rason nga hindi gid siya makasulod sa dutang saan. Yeah, madamo gyud salamat Pastor. Pero sa akong paglantaw bala nga ara na sila sa boundary Jordan River sa pagtabok nila, pag-cross nila, promise land na. Promise lang na. Pero siguro on the way nga si Moses sila isang Ginoo saka ka sa Pisgah Mountain. Gani. On the way pastor siguro gin-analyze niya lang I am a total failure. Kay because of all my sacrifices sa tanan akon nga mga pag-antos hindi ko ya makasulod. Magani. Kung ikaw sa Daw kasakit. tawagon, Daw kasakit. kasakit gid. Kung jalawayon ka damo sa mo daw pwede. Pero isa lang gid eh. Isa lang gid. Pero ina bala pastor nga nakit-an akon sa reflection akon sa kabuhi ni Moses. Siya ang example mo. An example should live according sa pattern. Calling, yeah. Sa calling niya. Kag diri naton makaton it's just a mere sa aton lang ang paghampak do ka simple lang. Simple But lang. it has a deeper may madalong siya pastor nga connotation, Yeah. implication. Because pag sila sang Ginoo nga hambala lang kag instead sa iyang kaalipungot ginhampak Ginampak niya. niya. Ginbutang niya ang iyang kaugalingon nga daw labaw sa Dios. Kag tupong-tupong lang sa Dios ang kategory niya. Kag mahambal naton pastor is a sort of usurpation of authority. Nga Daw- kay Satanas, Oo. nga sila na Satanas, kaya gusto ko yang nga magtukod sang akong ginharian, labaw sa ginharian sang Dios. So dara ako nakitaan pastor nga daw hindi lang simple nga action ang paghimo, but it has a deeper meaning nga ginbutang niya iyang kaugalingon labaw sa Dios. Yes, and that's correct, Pastor. Ang isa pa gid ka punto, ang ginanggit nga punto before I will give Sir Julius. Ang sala sang presidente, kagang sala sang isa ka ordinaryo, pare-pareho lang. Yeah. Pero ang digay, ang basol, kaya ang tanan nga pagmulay sa presidente, wala niyang ordinaryo nga tao, but they have the same kind of sin. Because of the Discipline. accountability, Pastor. Yes, and that's correct. Because of the responsibility and accountability. Sir Julius, ano pa ginimo ng talupang dandering? Maga-focus lang siguro ko, Pastor, sa ginatawag nga bugay. Kay nahambal naman ni Pastor Toledo kay nakatahom nga leksyon na nungod sa kabuhi ni Moses. Ginatulok ko mga kauturan ng aton bala ko galingon kung makakadto na kita sa langit. Kay wala diri nag-account sa binuhatan ni Moses o sa iya kaluwasan, kundi inang feeling nga ang Ginoo lang gid amo ang nagluwas sa imo. O, sa piyak sang pagka makasasala mo. Kag katahom kung dito ka na sa langit, Pastor, makasiling ka, it's because of God's grace that I am here. Yeah. Kag I believe sa kabuhi ni Moses diri, ginpakita sa iya sang Ginoo, amo na bala kung damo ta sang sala, mapatay kita, damo kita mga regret, damo kita sang madumduman, kung tani pa lang wala ko to ginhimo,
ug galing ang maayo lang gid diri tubtob sa katapusan sa iya kabuhi ang Ginoo naging maayo sa paghatag sang bugay sa iya, pastor. Yeah. And that's correct. Isa pa gid mga kauturan nga sala ni Moses. Sa iya nga paghampak sang bato instead nga iya lang hambalan nagapakita sang ideya pastor Hilden kaga Sir Jules nga daw ginkuha ni Moses ang inang power sang Ginoo. Okay? Ang Ginoo lang gid amo ang may gahom mo na tikon iya ginhambalan makitaan sa mga katawan nga it is God's power. Pero karon daw iya gahom. Amo tong siling mo gin usurp niya daw ginagaw niya nga pinagi siya paghampak daw siya amo ang may authority daw siya ang may gahom nga nagwa ang tubig. So dira daw medyo nasakit ang Ginoo. Nga even daw kagamay lang gid but yet in the eyes of God it was really something. Yes, Pastor. Akong pagkinibla, pastor, nga natalupangdan nga ang pagkatawhanon sang tao ara gid ang iyang weaknesses kay ti of all the people siya lang isa nagtindog tanan nga pagmulay ara sa iya kag ang iyang ego na touch man Natandog in that natandag man na ang iyang gamay nga ginharian sa kagalingon natandog kag tungod sina nag-ibwala ang bugal. Yeah. Amo na sila sa Biblia nga pride goeth before destruction. destruction. So nalipat siya nga siya lang gali iya tulugyanan. Yeah. Kag ang Ginoo may pahito kung paano niya paimnon. So siguro pastor ni taman mabasol kay ti ara Yeah, sa wilderness. that's correct. Oo. Imagine 3 million Three- plus Yeah. pakainom mo no pakanoon. Pila ka galons nga tubig. Tigo kasapatan pa. Oo. So hindi taman mabasol gid ya nga buna ano ka man imo Moses Moses man. man, To kita gid naton nga tungod lang guro fed up na siya so stressful ang kabuhi niya nalipat sa siguro sa pagpamalandong. Yeah. Amo na kung kaisa makuturan kung malipat kita bala sa pagpamalandong sa mga sitwasyon nga aton atubangan kung kaisa makahimo kita sang action siling ni Sir Julius ina nga ma-regret kita later on. Yes. So amo na akon nga siling sa Ginoo hambala lang kay ang tubig magagawa pero ginbutang niya ang gahom sang Ginoo as if nga sa Siya. iya kamot ara ang gahom Gahom. sa pagpagawa sang tubig Oh, pastor. daw mabadjek niya, daw mamagic, daw mapagampak yan. Nakita sa nga, wow, gamanan si Moses. Yeah. Instead of praising. Kaya kung ginhambalan lang, dito gid sila matanaw sa babaw kang magpasalamat. Sir Julius, sa aton ng Monday, ano nang ikaduha nga sala ni Moses? Ang una, daw ginagaw ya ang gahom si Ginoo. Ikaduha, ano niyang sala niya? In the same instant, the same incident. Diri pastor hambal ganit ni Pastor Toledo kay na hindi naton ma-blame mabasol si Moses sa piyak sang iya pagka matutom nga pagka leader may pagkatawhanon gid kita nga makasala kita kay nadala na siya sa mga reklamador nga mga katawhan niya pastor eh ina ba lang ginhimo mo na ang tanan bilang leader pero wala pa lang gihapon kuntintuhan Yes, ang and mga tinawo nga ara Kagato da sa dalom. may experience yan niya. Oh, ara ginapaso bisa sa iglesia daw kaysa kabatsyag ka nga ikaw na lang gisahanon kag ma-misunderstood ang mga Kaya wala kayo na-appreciate. wala na apresyar. So amo ni natabo kay Moses mga kauturan bangod sa pagkawalay pagtuo sa mga katawhan sang Israel sa ilang nga pagreklamo nag-abot man sa tion nga si Moses daw nadulaan man sang pagtuo pastor. Yes. Kag amo ina nga nakakuha siya kag si Satanas kabalo kun diin ang mga areas sang kabuhi naton nga mapus niya pastor kag nahulog gid sa pagpakasala si Moses. Pero Sir Jules, Pastor, hindi to excuse ni Moses. Exactly. Ang iyang pagkatawan nga nadala ang iyang daw nalabot kid ang iyang nga sentro sang iyang tagipuson. Oo, na. But it was not or it is not an excuse. Yes, Pastor. Yeah, sakto na pastor nga nakita naton aside nga ginbutang niya ang kaugalingon equal or gin-elevate niya before God ang iyang kaugalingon instead of referring God nga among the source ng water. Yung water. Makita naton nga si Moses may kakulang pagid siya sang pagtuo. Pagtuloy. Just Yeah, imagine, Pastor, yeah. no, gawin ko na 40 years. Nga ikaw leader,
Grabe nga nagyan. Oh. Yet kulang gyapon pagtuo. Wow. Yes, Pastor, go ahead. Yeah, nga muna nga nagdulong sa iya sa pagkapaslang niya sa pagpakabalaan sa Ginoo. But again, looking sa humaness ng tao, Yes. tungod sang minilyon nga mga tao, kag ito nagkuan sa iya, hindi ordinaryo nga mga Hindi tao. mo to lagko mo to. Mga tribes leader, mga leader sa tribo, and then sang sige siya nga batikos nalipat si Moses sa pagpakig-angot sa Ginoo kag naghimo siya pastor sang defense mechanism nga tawag namo ni sa psychology nga displacement. So instead nga tani atubangon niya ang problema sa paghambal niya sa Ginoo nga hambala ang bato, hambalo na gid ang bato. Tungod sa alipungot niya kita siya sang lesser target bala. So amo tong ginpautwas niya iya kaakig sa bato kag nalipatan niya ina nga bato gali siling ni Pablo si Kristo. Just like nga ginlansang niya si Kristo dito sa cross. So displace niya ang iyang nga kaugalingon ni say displacement is an emotional negative emotion nga ang original source sang aton nga problema hindi kita mapaupok didto. So mangita kita sang lesser target. Okay. So dito naton ipaupok. Dito Kung isa kon akigan kita sang aton nga ginikanan, pagwa naton sa bike kita naton ido, sipaon naton ang ido. Dito naton ipaupok sa ido ang aton nga kaakig. Yeah. Hindi kita kaat sining dalagko mo sa aton ginikanan. So the same man sa kay Moses. Kay kung iyang pakigbatuan ang mga tao physical, there is a tendency mapatay gid siya. So dito siya nangita sang lesser target nga amo ang bato. But wala siya guro malipat o nalipat siya siguro nga inang bato gali amo na ang ilang nga guardian. Yeah, sa Ilonggo, paliwansan. Paliwansan na. Nga dito yagin paliwas. Dito yagin paupok. Paupok. Yeah, ang iya nga kaakig nga daw hindi gid siya. Okay. Grabe, sa atong Tuesday, si Moses napatay alone. Kagang isa pag nga ako napunta diri, kasakit bala nga you have lead them for 40 years. Yet ikaw ya mismo hindi makasulod. Yes, Sir Julius, anong imo nakita diri? Kasakit kayo on the part of Moses. Kasakit gid pastor kay nga aman nakita naton ang sakripisyo nga himo ni Moses para sa iya katawhan kag sa iya kamatayon nagaisahanon siya dito sa kabukiran apang diri makauturan ginpakita sa iya sang Dios ang pananan-awon. Okay, dito sang katahom sang lutang saad nga iya ginhandom halin pa sa mga katigulangan, mga kauturan. Kung sa aton bala pastor makita ta no, kasimple lang gani nga sala to. Magani ka simple. Wala gid siya kasulod ang kanaan nagarepresentar sang langit mga kulturan. Kag kita mas dako giyang mga sala naton mga kulturan do. Amo na bala ka seryoso ang sala nga pag hindi naton nangayuan sang pagpasaylo, hindi gid kita makasulod dito sa promesa sang Ginoo. Yes. Sir Jules, kanami isang imo nga gingamit, seryoso. Amo gina ka seryoso ang Ginoo. That's why mga kauturan, hindi naton biya tiyaw-tiyawan ang Ginoo. Hindi talog-lahugan ang Ginoo. We have to be serious with our relationship with Him. Hindi man tungod nga pinagi sa aton maluwas, sa aton nga paningwa maluwas kita. Ara gyapon sa grasya. But the point is, let's take seriously our connection, our relationship with our Savior Jesus Christ. Yes, Pastor. Yeah, ang nabatian mo pastor nga if you want to be, alone and lonely, be a leader. And that's correct. To be on the top is a lonely place. Yeah, it's a lonely place. Batikos. Ara tanan na sa imo. Skarano kapag kaayo, batikoso nga gyapon pero kung way ka na dra ka ni appreciate. So diri ako nakita ang pastor nga despite sa sininga sitwasyon, maay ni si Moses siya kay ginabalan niya pagsaka nimo mapatay ka. Pero kita ya wala ta ginabalan sa Ginoo ya kung saan mo mapatay. Amo na ni advantage ni Moses. Pero despite nga ginpa-inform siya sa Ginoo, gaalungay gid gyapon niya si Moses. Kung aton basahon ang Deuteronomy chapter 3 verse 25, naghambal gid si Moses, I pray thee, ako nagapangamuyo sa imo, let me go over and see the good land that is beyond Jordan, that goodly mountain and Lebanon. Amo ginapangamuyo ni sa Ginoo, pero sa Ginoo, tungod sa imo sala sa Mereba, hindi ka makasulod. That is definite and final.
No further Yeah. excuses. My sentence is final. Ti siling nga about Ginoo, biskan hindi ko abi ka kadto to pakitaalan ko. Pakitaalan ko. So amo na ginambal ni Sir Julius ginapastor nga sa palanawon kag si Ellen White kun aton basa ng story of redemption, ang iya statement ay in a panoramic view. Yeah, hinapan na. Sa panoramic view do may screen dira sa tubangan Yeah, niya, tubangan niya. how God created the Garden of Eden, paano si Adan kag si Eva nakasala, ang future sa Israel tugtog sa second coming, and he was satisfied sang nakit-an niya ang future niya sang Israelites nga maski malinapason sila but yet ang Ginoo nag-prepare sa ila sang kaluwasan. Amo na nga hambal sang Ephesians chapter 3 verse 20 nga ginhambal nga able to do exceedingly abundantly above all that we ask or think. Sobra sa iya nga ginapangayo nga palantawon lang pero may plus pa ginhatag sang Ginoo. Ano katahom ang Ginoo nga when he made that bargaining more than what he expected, Yes. ginhatag sa Yeah. Ginoo sa iya. Praise God. That's correct, Pastor. Kay kun ginpasulod siya dito, gulang na siya. Yeah. Di pila lang gid ka lugar makadtuan niya. But in this case, Sir Julius, it was a panoramic view. Just imagine, sa likod sang bukid, kaya ara sa Yeah. babaw sang bukid, overlooking Canaan. Yet he was able to see almost every land dira sa Canaan. Yeah. Nga bisan nalipdan sa bukid, nakita pa Kita niya. yan. Exactly. So, ang punto dira, nga God is really good. Yeah. Yeah. Rasa mo ginambal gina pastor, nga more than sa gi-expect ni Moses. More than sa iyang ginalungay, ang ginhatag sang Ginoo sa iya. And that is the price. Yeah. Oo. Nga, bisan tuon makasala kita. Let's continue our relation aton nga pag-alagad kapag tuo sa iya. Sa Wednesday, Sir Julius, the resurrection of Moses. Ano na di ang senaryo? Ari diri pastor kun aton malabasahon diri sa Deuteronomy mga kauturan, wala gid yan na masakit si Moses. Wala man nagang blur ang pamantawan niya pastor. Kundi pagkatapos katong ginhambal ni Pastor Toledo kaina, ang Ginoo nagpapahuway kay Moses. Gipatulog sang Ginoo si Moses kag ang mga katawhan sang Israel nagkasubo. Kag wala sila nakaibalo kundiin ginlubong si Moses. Apang ang manami diri nga senaryo makauturan sa dira nga nagbalik si Michael para banhawon si Moses. Kag sa pagbalik niya makauturan, ara na nagatindog si Satanas sa lulubngan ni Moses. Amo gali ni kaseryoso liwaton ko pastor ang sala no. Nga kung mapatay kita nga wala kita naka-confess ang aton nga sala, i-claim kita ni Satanas. Yes. Ang sala nga memorado ni Satanas kag hindi niya gid pagkalimtan tub-tub sa kamatayon mo mga kauturan. Apang sa nami lang mga kauturan diri nga nakuha ko sa leksyon naton is that sa dira nga nagbaisay si Satanas kag si Ginoong Hesus kasi Michael si Ginoong Hesus man na pastor. Gintudlo ni Jesucristo ang krus sa Kalbaryo. Atong mga pag-offer sang sakripisyo sa mga sapat nga nagluwas kay Moses. Ini ang kadakuon sang plano sang kaluwasan pastor nga even before the cross na counted sa kaluwasan ni Moses. Yes, and that's correct. And that's correct. Ang namin, Sir Julius, sa imo nga ideya. Pastor, ano ang rason ni Satanas? Nga nagpunggan niya, kag medyo naglalisanay pa si Michael o kung si Jesus. Yeah, Kay it's true, Satanas. pastor nga sa statement kina ni Sir Julius nga ato to Satanas. Kag all his angels sa toto ng tapo. Yeah. Kaya ti maaway sila Maaway Pero pag-accuse nila nga tungod sang sala ni Moses dito sa Meriba, he is not qualified sa pagkadto sa langit. Sa langit. Pero siling ni Ginoong Hesus, matuod nakasala si Moises. Pero ang akon nga pagkamatarong isuklob na kung sa iya. Yeah. And when the power of God and the glory of God nag-descend dito, nagkunsad sa duog na pahamtangan ni Moises, nagpalalagyo si Satanas. Kag ang iyang mga angels kay wala sila sang power nga maka-resurrect kag makapugong Pugong. sa gagahom sang Dios sa pagbanhaw sang iyang matarong nga nag-confess, nagtuad sang iyang sala. Amo nang ginhambal pastor sang Revelation chapter 14 verse 13,
bulahan ang napatay dira sa Ginoo. Hindi gali tanan nga nagkalamatay bulahan. Yes, ang dira sa Ginoo. Ang dira lang gid sa Ginoo nga nagkalamatay amo ang bulahan kag isa sito ka living testimony amo si Moses nga maski sa iyang failure napatay siya nga may sala siya pero gin-confess niya kag maski sa iya gani pastor nga kapaslawan as a leader nga iya nga nakit-an iyang kapaslawan pero sila niya wala siya nag at the end of the day wala siya buyaan ang iyang pagtuo dira sa kay Kristo amo na siya nga napatay siya nga dira sa kay Kristo kag ang iyang kamatan isa ka bulahan kag ang iyang maayo nga buhat nagasunod sa iya mo na subong nga ang aton nga leksyon sa kabuhi ni Moises aton ginasulit-sulit ina kay amo ina ginhambal sa Ginoo ang iya nga ginhimo after the fall aton man himo nga kung makasala kita it's not the end It's of the not world. the end. Yes. And that's May correct. ara kita grasya paglaom kay Kristo. Yeah, and mga amen. Amen. And amen. Mga kauturan, ang isa sang rason nga si Tanas may gin-exercise ni ang iyagaw. Kay siling niya ano ang sala ni Moses sa pagampak sa bato. Angay-angay man ang ginanggid man sa akon nga pag sala sa langit. Di ano ang kanahan wala diferensya. So akon siya. That's true. Na kay ti ang paghampak sang ni Moses sa bato sa atong kinanaistoryahan nga dogin kuha ni Moses ang gahom sang Ginoo. That's true. That's correct. Imo na na-explicar Pastor Toledo kay na. Kati amo man na ang sala ni Satanas, ang gusto siya kuhaon ng gahom sang Ginoo. But kanami sa imo explicar Pastor and Sir Jules, ang blood, ang dugo ni Kristo nga ginulay sa Kalbaryo was more than enough. Nga may gahom kag may katungod si Miguel o kun ang Ginoo si Jesus sa kay Moses. Das si Moses ginbanaw sa Ginoo. Pastor no, wala man ko to sa conversation but this Yeah. is just my assumption. Yes. Pag-akusar ni Satanas siling niya nga ano ang diferensya? Ang diferensya lang is very simple. Si Moises nag-confess niyang sala. Ikaw wala gid mag-confess. So that's the difference. That's the difference. You did The same it's kind the of same. sin. You never recognize my authority. Si Moises nag-recognize. So Recognize. that's the difference. Pag nagpasalamat sang sang pagpasaylo sa iyo. And that's it kanami. Wala nagkikita panahon mga kauturan, gamay na lang gid. Sir Julius, ang Thursday natin nga leksyon. Ano ang punto diri nga the same with Moses? Kita bisan to tugutan sa Ginoo nga magpahuway. There is a promise of resurrection. Damian ko to sa hambal ni Pastor Toledo kay na nga sa piyak sang atod pagka makasasala makuturan may paglaom kita sa amo na bala nga bago ta mapatay, bago ta matulog kag kumakaabot ang realization sa aton nga sala palapit ta sa Ginoo ituan naton nga sala agod nga isa kita kaangay kay Moses nga makaagom man sang kabuhi nga wala katapusan diri pastor sa Thursday naton wala man nakalabot si Moses sa dutanon nga Jerusalem kag sa Kanaan apang siya ang kaunaunahan nga tawo pastor Nga nabanaw. nga nabanhaw kag hindi lang dito sa earthly Kanaan iya nakadtuan didto gid siya sa langit mga kauturan nakit-an niya kung ano katahom ang langit busa amo ini siya nagapabilin sa aton nga panumdom nga magmatutom kita kaysa piyak sini we can have that eternal life. Yes. That's good. Pastor Toledo. Yeah, kung aton basahon mga kauturan dira sa Matthew chapter 17 in the Mount of Transfiguration, sa dira nga a week before si Jesus Christ ilansang sa cross, may duwa siya kalangit nun nga dumuluong. One si Moses, kag one si Elijah. Ano ang significance nila sini nga duwa? Yes. Nga duwa gid despite sa kadamo sang tao, Enoch was also translated. Nga si Enoch way dito. And kung aton basahan ang Desire of Ages 367 makuturan. Si Moises amo ni siya ang nagarepresent sang nagkalamatay nga mga matarong nga pagabanhawon sang Ginoo. Ginoo. Kag si Elijah amo ining mga buhi nga mga tawo nga sa pagbalik ni Ginisos nga litunon didto sa ginharian sa Ginoo. Therefore makuturan, there is a assurance of resurrection. Yes, sir. May pagkabanhaw gid. Kay sa panahon ni Ginisos may ara grupo sang mga Hudiyo nga wala sila nagapati sang resurrection. But here ginpakita ni Jesus Christ nga there is a resurrection because he is the life. I am the resurrection and the life. He who believes in me, sabi niya, maski mapatay,
may kasiguruhan sa kabuhi nga walay katapusan. Amen. Mga kauturan ka namin sa atong leksyon. Apang diri na lang kutubang atong leksyon sa kabuhi ni Moses. Sila binagid sa iyang katapusan nga libro nga ginsulat. Amo ang Deuteronomio. Akon pangayuan si Sir Julius ang iyang last word and then eventually si Pastor Toledo. Ang buhat ni Satanas, mga kauturan, amo ang magpaluya sa aton nga pagtuo. Ipanumdum niya sa aton kung ano kita ka makasasala. Apang sa kabuhi ni Moses nagpabilin nga kita kinahanglan magtuad sa aton nga sala kag kita makaagom sa kabuhi nga walay katapusan. Ini siya dako nga paglaom, mga kauturan, sa aton tanan nga nagakabatyag nga nagaluya sa aton pagtuo nga magpabilin kita nga matutom sa aton nga pagalagad sa aton Ginoo. Amen. And that's nice. Pastor Eli. Sa aton mga kapaslawan, mga kauturan, kag sa aton madamong mga sala nga nabuhat, hindi inaamo ang katapusan sang tanan. May ara kita nga paglaom dira sa kay Dinisos. Kaysa iya nga pagbalik ko ng aton nga pagtuo, ang aton nga paglaom, ang aton nga kumpiyansa, ipahamtang naton sa Ginoo. In a twinkling of an eye, we shall all be changed. Amen. Amen. Mga kauturan katulad ni Moses, nagbangabay gid siya sa Ginoo nga makatani makasulod siya sa dutang saad. Apang siling ni Pastor Toledo, that was enough. Pag siling sa Ginoo nga hindi ka pwede makasulod, wala gid si Moses nakasulod. Pero ang kanami mga kauturan, nga bisan tuod, hindi naton makita ang kalibutanhon naton nga handom. Nga tani magmanggaranon pa ko, ginutugay lang ko another day, another year. Nga tani maamo pa ko ni sa kalibutan. But when God said enough, iya kita papahawayon. What good there is that? Ang kanami dira, kay bisan to, hindi kita kakita sa aton mga kalibutanon nga handom. Sigurado ang aton kaluwasan. Nga sayang pagbalik, makita naton sobra pa sa aton mga kalibutanon nga handom, kundi makita naton ang ginharian sa Ginoo nga hindi beyond human comprehension, beyond human description ang katahom nga ginandam sang Ginoo para sa aton. Mga kauturan, pabilin kita sa pagkamatutom. Even though hindi mahatag ang tanan naton nga handom, but the dream and the plan of God is more than our human aspiration, our human dreams, our human longing, ang kabuhi nga walay katapusan. Akon pangabayon si Pastor Toledo sa pagduko sa aton mga ulo. Ginoo, sa sinigid nga aga, salamat sa kasiguruhan sang kaluwasan nga ginhatag nimo sa amon sa kabuhi ni Moises, maski may makapaslawan sa iya nga pagpangulo, pagdumala sa imong mga katawan sang una. Apang Ginoo, gintagaan mo siya sang padya nga biyan sa iyang expectation. Kay Ginoo, siya nag-recognize, nagkilala kag nagtuad sa iyang mga sala dira sa imo kag naangko niya ang kasiguruhan sang kaluwasan. Busa Ginoo, kami nagapangamuyo nga tuguti ang balaang espiritu amo sa gihapon, ang magapangabudlay sa amon tagipuson sa pagbag-o sa amon, agod Ginoo nga mabag-ong amon kinabuhi sa imong bugay kag umalambit kami sang kabuhi nga walay katapusan kag mahimo namon Ginoo ang pagpakilala sa amon Dios kag manuluwas nga mo si Giniso sa makatawan sa amon palibot paagi sa pag baylo sang amon kinaiya nga makitaan sang katawan. Bendisyon ni ang tagsa-tagsa sa amon Ginoo kag gabay nga ang bendisyon sa langit magaupod sa tagsa-tagsa sa imong mga katawan sa ngalan ni Ginisos. Amen.